Nga Progyo sa Rojas City. Ini ang 88.1 Spirit FM Rojas. Mga best friends, tutok na sa Morning Music Marathon, Lunes to Biyernes, alas 9 hasta alas 10 ang aga, kaupod si DJ Pretty. And makakasama niyo ulit isang oras na naman ng love songs and life lessons, ang Morning Music Marathon. Siyempre with DJ Pretty, dito lamang sa 88.1 Spirit FM. Sama-sama together, always and forever. Have a happy spirit. Malingaw naman sa DJ, nga hindi man dessert, pero alert na alert, nga si DJ Washuga sa Sounds Good Pinas. Alas 11, tubtob alas 12 sa Udo. 88.1 Spirit FM, kasama niyo pa rin ng DJ na hindi man dessert, pero alert na alert. Ang DJ na hindi man matamis, pero palaging namimiss. This is DJ Washuga for Sounds Good Pinas. Samtang ipadala naman ang mga favorite song requests sa Afternoon Heat Feels with DJ Sweetie, alas 3, tubtob alas 4 sa hapon. Nakatuto kayo sa inyong music tambayan, sama-sama together, always and forever, 88.1 Spirit FM. With me here, DJ Sweetie, ang bubusog ng mga puso ninyo tuwing hapon, dito lamang sa Afternoon Hit Feels. Padayon naman kita sa kasadya kag mga papremyo sa istoryahan ta, kada Martes kag Huwebes ang gabi, alas 7 tubtob alas 9. Programa ang hindihon para sa tanan. Bata ka man, o konti gulang, sa sining malinong kag malamig nga kagabihan. Optanta ka. May problema ka. Istoryahan ta! Dali na! Hibaloon naman ang mga programa sa Arkidiocese sa CAPIZ, ilabi na ang Social Action Ministry, kaupod naman si Father Mark Ranflor sa Church in Action. Lunes, Miyerkules kag Biyernes, alas 7 tubtob alas 8 sa gabi. God would always send angels to rescue you from the feeling mag-give up ka na o kung madidepress ka na. Ginahawiran ko lagad may ang linya. Yung kung why kasi ni, may problema ka din, may problema ka na. Importante mo eh. Bago nga mga programa para sa bago nga istasyon, pero padayon sa pag-alagad kag pagserbisyo sa inyo nga mga best friends namon. Ini ang 88.1 Spirit FM Rojas. Sa amon mga pinalangga nga mga tagpalamati, ang aton temporaryo nga pagpangalagad sa kahanginan gamit ang 88.1 nga radio frequency sa pangalan nga Kader FM, ang sakaron magabaylo bilang 88.1 Spirit FM. Ang ining istasyon ng ginapanag-iyahan sang Arkidiocese sang CAPIZ kag ginadumalahan sang CAPIZ Archdiocesan Social Action Center o CASAC sa idalom sang pag-iya sang Catholic Media Network. Sa amon mga kaalagad, saligan ninyo ang amon padayon nga pagdulong sa mga dekalidad nga mga balita kag impormasyon, entertainment kag serbisyo publiko. Spirit FM, mas gin pabaskog, mas gin pasangkad, kag mas gin pasanyog. Ini ang 88.1 Spirit FM, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Mas maayo kun may upod ka, sang isa ka lang. Kay amo ini ang maayo nga mahimo kun may upod ka. Kun ara ka sa kalisod, mabuligan ka sang imo upod. Pero makaluluoy ka kun ara ka sa kalisod, nga wala sing may magbulig sa imo. Mahabos ka perdihon kun isa ka lang. Pero kun may upod ka, may kapag-on ka. Pareho bala sang lubid, kun tatlo ini kaduble, mabudlay ini bugtuon. Manugwali, Kapitulo 4, versikulo 9, tubtub 10 kag 12. Sa tunga sang kasubo,
paghangkat kag kalisod, ginatawag ka. Sa tunga sang kadulaan sang paglaom kag pagkinahanglan, ginatawag ka. Sa tunga sang pagtilaw sa kalibutan, ginatawag ka. Abyan, kabay unta dunggon ining mga panawagan. Ang CAPIZ Archdiocesan Social Action Center pinaagi sa programa nga Alay Kapwa, nagapang-agda sa tanan nga may bulawanan nga tagipusoon kag may kaalwan sa pagpaambit para sa aton mga nagakinahanglan nga kauturan. Makigbahin sa aton proyekto nga Abyan, ukon Active and Benevolent Samaritan for the Youth and the Needy, isa ka espesyal nga programa para sa mapinuslanon nga kausa. Pinaagi sini sa nang naton masuportahan ang mga inisyatibo sang simbahan, pinaagi sa CASAC, kasubong sang mga masunod. Pagpaumuad sa mga mapag-on nga komunidad, pinaagi sa Disaster Risk Reduction and Management, kag Relief and Recovery Assistance. Pagbulig sa mga kubos kag nagakinahanglan, pinaagi sa Educational Scholarship, kag Sustainable Livelihood Program. Kag pagtatap sa dunang manggad kag mga mahuyang, pinaagi sa environmental and green initiatives, kag medical and financial assistance. Dali kag mangimbahin sa listahan sa mga maayo nga Samaritano sa CAPIZ, kay sa imo pagsabat sini nga panawagan, magabaton ikaw sang pinasahi nga pugay gikan sa aton pinalangga, Jose F. Cardinal Advincula. Para sa mga pamangkutanon angot sini nga programa, mahimo lamang magbisita sa CASAC office nga nahamtang sa St. John 23rd Building and Pastoral Center, Archbishop's Residence Compound, Lawaan, Rojas City, o kung magtawag sa mga numero 6210-218 o kung sa 0907-621-6650. Para sa mga luyag magbulig, sarang nyo nga mapalabot ini sa mga masunod nga account. BPI Rojas Plaridel Branch. Account name, Roman Catholic Bishop of CAPIZ. Account number, 1103-396308. Euro account, CAPIZ Archdiocesan Social Action CTR INC. Account number, 1104028485. Swift code, BOPIPHMM. Ukon sa GCash account, CAPIZ Archdiocesan Social Action Center INC. Account number 0907-621-6650. Abyan, hulaton ka diri namon. Abyan para sa nabudlayan kag nagakinahanglan. Abyan, para sa edukasyon kag kaalam. Abyan sa tion sang emerhensya kag katalagman. Abyan, para sa masanyog nga palangabuy-anan. Abyan para sa hilway nga kalibutan. Abyan, para sa mapag-on nga katilingban. Abyan, Active and Benevolent Samaritan for the Youth and the Needy. CAPIZ Archdiocesan Social Action Center is the social development and humanitarian arm of the Archdiocese of Capiz, mandated by the Church for social service to empower, develop, and protect. Community-managed DRR has been the core approach in all the programmatic interventions implemented by CASAC. It strives to equip communities that are vulnerable to hazards to become more resilient, empowering them to be more mindful of their duties and responsibilities. Therefore, all projects are anchored in the efforts to make individuals and communities ready to face shocks and be able to bounce back immediately with lesser reliance on outside assistance.
It also instituted a strong partnership with local government units, government and non-government agencies to ensure that contingency plans are approved and adopted. More than these accomplishments, CASAC is now on the right track in transitioning itself to be the bearer of excellence in responding to the cries of the poor and to be God's loving arms for all His creations. We are CAPIZ, and this is how we build resilience. Have you ever questioned yourself about how you can make a difference? Have you ever thought about being part of the change you want to see in the world in the simplest way? As you continue to experience economic issues, environmental and humanitarian crisis, the Archdiocese of CAPIZ, through CAPIZ Archdiocesan Social Action Center, never stops performing its mission, empowering vulnerable individuals by developing resilient communities and protecting the dignity of creation. Throughout the history of the social action of serving the poorest of the poor comes the Social and Resource Mobilization Initiative called ABIEN, Active and Benevolent Samaritan for the Youth and the Needy. ABIEN is a Hiligaynon word which means friend. A collective action will bear fruits of camaraderie, commitment, and compassion. In any amount that you can contribute and donate, little or big, can support one or more of the many priorities of our organization. Disaster risk reduction and management. You will be able to help communities increase their preparedness for calamities by strengthening DRR measures through skills training, contingency planning, and community drill, and to help establish school and parish-based DRRM. For relief and recovery assistance. During disaster, the organization will be able to hold relief operations and provide shelter repair kits to the affected population. For sustainable livelihoods, you can empower underprivileged families to have their sufficient source of livelihood by attending trainings and acquire startup kits. And also for the development of farming methods to rural communities and transfer of agricultural technology. For environmental sustainability and green initiatives, you can be a catalyst by supporting our organization to promote good stewardship to Mother Nature, produce organic products, and set up vegetable backyard gardens. For medical and financial assistance, you can lessen the burden of our marginalized who can't afford to pay for their medical fees and hold medical mission to communities deprived of medical attention. Be part of our ABIEN initiative. Be an ABIEN. Be a Samaritan. Your compassion can make a world-lasting impact. Donate now and to the next. For a country so used in responding to disasters and emergencies, we were left empty-handed when COVID-19 pandemic hit the Philippines. But Filipinos never lack generosity and the heart for service, and in every difficult situation, we always rise to the occasion. At NASA Caritas Philippines, we call this Alay Kapwa. In 1975, through the Catholic Bishops' Conference of the Philippines, Alay Kapwa was institutionalized as the Church's evangelization and resource mobilization program. Over time, NASA Caritas Philippines and the dioceses have significantly translated the social action works of mercy, development, and justice into concrete, impactful, and sustainable socio-pastoral programs through the diocesan social action centers. AK has become the accompanying spirit in our solidarity with the poor. Through Alay Kapwa, we were able to respond to the 4 challenges the Church is facing. First, inequality or widespread poverty.
We were able to help the poorest and the most vulnerable families and communities through livelihood interventions, especially during disasters and emergencies. Our integral evangelization program and recently the self-help group approach to empowerment helped not only women but families and communities through savings, leadership formation, and community building. Caritas Manila's 6 Lent Weeks program, for example, has helped so many urban families and communities for decades. Second, fragmentation of ministries and organizations within the church. AK integrates social transformation into all aspects of church programs towards justice and peace and the integrity of creation. Third, split-level spirituality. AK, through the Social Action Apostolate, tries to reduce the gap between faith and practice by working for greater justice and equality in the Philippine society. Alay Kapwa was able to deliver programs and services that are geared towards total human development. It institutionalized holistic approaches like the AK programs in Lipa, implemented under the Servant Leadership Thematic Program and the AK Saksi program of Cotabato. Fourth, too much dependency on foreign aids. Through the AK Solidarity Fund, NASA Caritas Philippines receives an average of 5 million pesos annual contributions from the dioceses. This meant that if Catholics will share their blessings, we can automatically respond, as we usually do, to humanitarian needs and the CASAC's socio-pastoral programs without waiting or depending too much on external funding. This 2020, to celebrate its 45th founding year, Alay Kapwa is reshaping its strategies and approaches to better serve the Church of the Poor in the Philippines. Alay Kapwa, deeply rooted in the scriptures and the Catholic social teachings, is introducing its redefined threefold actions. Buo Kapwa, the formation action referring to programs and activities geared towards maturity and deep understanding of faith at a parish, community, and even school levels. Hati Kapwa, the generation of funds and volunteers for the implementation of the various social action programs as an outcome of formation. Lingkod Kapwa, the concrete programs and services of the Church for the poor and the vulnerable on peace, economy, social reform, labor, and environment. This may be classified into educational programs, healthcare programs, livelihood and sustainable agriculture, disaster risk reduction and management, and climate resiliency and environment protection. When COVID-19 disabled us to physically provide consolation and relief, it enhanced our generosity, compassion, and kindness for others. Amid confusion, uncertainties, and anguish, we were able to make a small concept of Bayanihan a national call. We were able to help thousands of families cope with the pandemic through the Alay Kapwa sa Pamayanan Caritas Community Kindness Stations, a full embodiment of our pagmamalasakit, pagbabahagi, at pag-aalay kapwa. And so as we celebrate the 500th year of Christianity in the Philippines, we at NASA Caritas Philippines and the 85 diocesan social action centers are gifting the Church with another legacy of being the heart of the Church of the Poor. We are fully making Alay Kapwa the main thrust of all our programs, our reason of being, the very spirit animating our social action works. Mga kaali kapwa, sa dili madugay, magapadulong na kita sa sitio Tag-Aw, Barangay Kamulalo, Dumaraw, CAPIZ para sa aton nga gift-giving activity sa mga Indigenous Peoples Community.
komunidades, ginpatigayon, bilang pagkilala sa kontribusyon sa indigenous people sa aton nga komunidad. 15 minutos kita nga nagpanglakaton halin sa idalong pakadudiri sa ilang nga chapel ni San Pedro Calungsod. Yari na kita karon sa San Pedro Calungsod Chapel kag sa dili madugay maghiliwat na kita sang isa ka santos nga misa nga pagapangunahan sa atong CASAC Director Father Mark Grandflor. Kita nga nagahalad sining santos nga misa. Nagapasalamat kita sa mahal nga Dios sa mga grasya nga ato nabaton. Kag subong man siguro nagapangamuyo kang nagapangayo kung may mga grasya ka mo nga ginapangayo sa iya dalon naton sa santos nga misa. Kasi makabalik man kami sa sunod pagid nga mga inadlaw. No? So sa liwat padamo nga salamat sa inyo nga pagbatong sa amon sa pagpatigayon ng makamisa kita kag subong man sa inyo nga pagtipon. No? Kaya wala diri karon ibilin lang naton man ang ilang nga parte. No? Pero may balon naton sila nga kung may misa, na binagit kong schedule sa parokya nga may misa, kutob sa mga kauturan naton nga mga Katoliko makapakikupot man sa Santos nga misa. Okay? Madamo, masalamat kag mayong aga sa inyong tanan. Pasalamatan ko ang ginatag din yung mga karitas sa Tagaw kung nakabel ng kabisang grasya ng Ginoo sa amon. Nagapasalamat gid kami labi na gid sa amon ng mga indigenous people nga kami nadumduman sa sining nga bulan nga nakaabel sining santos nga misa nga gindala ni Father Mark kag subong man ginapasalamatan man namon ang grasya nga ginpadala sa social action Manila kag sang CAPIZ. Mabukas sa gali ang klase, no? Oo, gani ga. Ito may naluyagan, gid ako. Diin lang ga man. Sa pagisima, balaga. Daw manami, gid ang kalidad sa edukasyon. Katoliko pa. Iba, gid namin paniniira ng bata. Amo man nag-ani na panumdum ko lang ga. Tapos, may law, may arts and sciences, education, may hospitality services, accountancy, engineering, may basic ed, graduate school pa gani mo. Oo lang ga. Agang ila, online kag modular class, plastado gid. Kag stricto sila kaayo sa health protocols. Kag dito sa Purisima, makasalig kita nga safe gid si Cherry. Oo pala ma. Pa, dugay ko na nababatian. Gusto ko gid sa Purisima. Kay sa Purisima is where my bright future begins. For inquiries, contact 0920-9534-104 or visit Colegio de la Purisima Concepcion Facebook page. Sa amon mga pinalangga nga mga tagpalamati, ang aton temporaryo nga pagpangalagad sa kahanginan gamit ang 88.1 nga radio frequency sa pangalan nga Kader FM, ang sakaron magabaylo bilang 88.1 Spirit FM.
Ang ini nga istasyon ng ginapanag-iyahan sang Archdiocese sang CAPIZ kag ginadumalahan sang CAPIZ Archdiocesan Social Action Center o CASAC sa idalom sang pag-iya sang Catholic Media Network. Sa amon mga kaalagad, saligan ninyo ang amon padayon nga pagdulong sa mga dekalidad nga mga balita kag impormasyon, entertainment kag serbisyo publiko. Spirit FM, mas ginpabaskog, mas ginpasangkad, kag mas ginpasanyog. Ini ang 88.1 Spirit FM, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Ang St. Joseph Vocational Technical Training and Assessment Center, ang TechVoc School sang Archdiocese of Capiz nga nahamtang sa Barangay Lawaan, Rojas City, magabukas sang Senior High School TechVoc Livelihood Track sa Agosto 23 sininga tuig 2021-2022. Libre ang tuition fee, libre ang miscellaneous fee. Hatagan pa kamo sang laboratory uniform kag toolkit. Magpa-enroll na para sa dekalidad kag Kristuhan anon nga pagdihon sang inyong mga talento, abilidad bilang mga future skilled workers. Gani ano pa ang ginahulata, magpa-enroll na sa St. Joseph, trabaho, sigurado. Ako ang inyong alagad, Jose Cardinal F. Advincula, founder sang Sininga Bulutuan, kag Arsobispo sang Manila. Sa dugang nga kasayuran, magpakig-angot sa numero 036-6207 ukon bisitahi ang Facebook page at St. Joseph TechVoc Center. Pangitalang si Mr. Romnick Igula. Kung minsan ay nahihirapan tayong maranasan ang kalapitan ng Diyos, siguro po ito'y dahil sa mga bagay na nagawa nating alam nating nakasakit sa kanyang damdamin. Subalit mapalad po tayong lahat. Nagapamati ka mo sa 88.1 Spirit FM. Sama-sama together, always and forever. That I am and all that I have, I lay them down before you, oh Lord, and all my regrets and all my acclaim, the joy and the pain, I'm making them yours. Things in the past, things yet unseen, wishes and dreams that are yet to come true. All of my hopes, all of my plans, my heart and my hands are lifted to you. Offer my life to you, everything I
para sa sarili lamang. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinipon ng Diyos na kapiling niya. Sa ating pagmamahalan at paglilingkod sa kanino man, tayo ay magdadala ng balita ng kaligtasan. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinipon ng Diyos na kapiling niya. Sabay-sabay nang mag-aawitan ang mga bansa. Tayo'y tinuring ng Panginoon bilang mga anak. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinipon ng Diyos na kapiling niya. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinipon ng Diyos na kapiling niya. Tayong lahat ay tinipon ng Diyos na kapiling niya. Sa amon mga pinalangga nga mga tagpalamati, ang aton temporaryo nga pagpangalagad sa kahanginan gamit ang 88.1 nga radio frequency sa pangalan nga Kader FM, ang sakaron magabaylo bilang 88.1 Spirit FM. Ang ining istasyon ng ginapanag-iyahan sang Archdiocese St. CAPIZ kag ginadumalahan St. CAPIZ Archdiocesan Social Action Center ug CASAC sa idalom sang pag-iya St. Catholic Media Network. Sa amon mga kaalagad, saligan ninyo ang amon padayon nga pagdulong sa mga dekalidad nga mga balita kag impormasyon, entertainment kag serbisyo publiko. Spirit FM, mas ginpabaskog, mas ginpasangkad, kag mas ginpasanyog. Ini ang 88.1 Spirit FM, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Nagapamati ka mo sa 88.1 Spirit FM. Sama-sama together, always and forever. Mas maayo kung may upod ka, sang isa ka lang. Kay amo ini ang maayo nga mahimo kung may upod ka. Kung ara ka sa kalisod, mabuligan ka sang imo upod. Pero makaluluoy ka kung ara ka sa kalisod, nga wala sing may magbulig sa imo. Mahapos ka perdihon kung isa ka lang. Pero kung may upod ka,
may kapag-on ka. Pareho balas ang lubid, kung tatlo ini kaduble, mabudlay ini bugtoon. Manugwali, Kapitulo 4, versikulo 9, tubtub 10 kag 12. Sa tunga sang kasubo, paghangkat kag kalisod, ginatawag ka. Sa tunga sang kadulaan sang paglaom, kag pagkinahanglan, ginatawag ka. Sa tunga sang pagtilaw sa kalibutan, ginatawag ka. Abyan, kabay unta dunggon ining mga panawagan. Ang CAPIZ Archdiocesan Social Action Center pinaagi sa programa nga Alay Kapwa, nagapang-agda sa tanan nga may bulawanon nga tagipusoon kag may kaalwan sa pagpaambit para sa aton mga nagakinahanglan nga kauturan. Makigbahin sa aton proyekto nga Abyan, ukon Active and Benevolent Samaritan for the Youth and the Needy, isa ka espesyal nga programa para sa mapinuslanon nga kausa. Pinaagi sini sarang naton masuportahan ang mga inisyatibo sang simbahan, pinaagi sa CASAC, kasubong sang mga masunod. Pagpaumuad sa mga mapag-on nga komunidad, pinaagi sa Disaster Risk Reduction and Management, kag Relief and Recovery Assistance. Pagbulig sa mga kubos kag nagakinahanglan, pinaagi sa Educational Scholarship, kag Sustainable Livelihood Program. Kag pagtatap sa dunang manggad kag mga mahuyang, pinaagi sa environmental and green initiatives, kag medical and financial assistance. Dali kag mangimbahin sa listahan sa mga maayo nga Samaritano sa CAPIZ, kay sa imo pagsabat sini nga panawagan, magabaton ikaw sang pinasahi nga pugay, gikan sa aton pinalangga, Jose F. Cardinal Advincula. Para sa mga pamangkutanon angot sini nga programa, mahimo lamang magbisita sa CASAC office nga nahamtang sa St. John 23rd Building and Pastoral Center, Archbishop's Residence Compound, Lawaan, Rojas City, o kung magtawag sa mga numero 6210-218 o kung sa 0907-621-6650. Para sa mga luyag magbulig, sarang nyo nga mapalabot ini sa mga masunod nga account. BPI Rojas Plaridel Branch. Account name, Roman Catholic Bishop of CAPIZ. Account number, 1103-396308. Euro account, CAPIZ Archdiocesan Social Action CTR INC. Account number, 1104028485. Swift code BOPIPHMM. Ukon sa GCash account, CAPIZ Archdiocesan Social Action Center INC. Account number 0907-621-6650. Abyan, hulaton ka diri namon. Abyan para sa nabudlayan kag nagakinahanglan. Abyan para sa edukasyon kag kaalam. Abyan sa tion sang emerhensya kag katalagman. Abyan para sa masanyog nga palangabuy-anan. Abyan para sa hiluway nga kalibutan. Abyan para sa mapag-on nga katilingban. Abyan, Active and Benevolent Samaritan for the Youth and the Needy.
kapwa sa dili madugay, magapadulong na kita sa Sitio Tag-Aw, Barangay Tamulalo, Dumaro, CAPIZ para sa aton nga gift-giving activity sa mga Indigenous Peoples Community. Aktibidades, yung patigayon bilang pagkilala sa kontribusyon sa indigenous people sa aton nga komunidad. 15 minutos kita nga nagpanglakaton halin sa Idalong pakadudiri sa ilang nga chapel ni San Pedro Calungsod. Yari na kita karon sa San Pedro Calungsod Chapel kag sa dili madugay maghihiwat na kita sang isa ka santos nga misa nga pagapangunahan sa atong CASAC Director Father Mark Granflor. Kita nga nagahalad sining santos nga misa, nagapasalamat kita sa mahal nga Dios sa mga grasya nga aton nabaton. Kag subong man siguro nagapangamuyo kang nagapangayo kung may mga grasya ka mo nga ginapangayo sa iya dalon naton sa santos nga misa. Kasi makabalik man kami sa sunod pagid nga mga inadlaw. No? So sa liwat padamo nga salamat sa inyo nga pagbaton sa amon sa pagpatigayon ng makamisa kita kag subong man sa inyo nga pagtipon. No? Kaya wala diri karon ibilin lang naton man ang ilang nga parte. No? Pero may balon naton sila nga kung may misa, sabi na gitong schedule sa parokya nga may misa, utong sa makauturan naton ng mga Katoliko makapakikupot man sa Santos nga misa. Okay? Madamo, masalamat kag mayong aga sa inyo tanan. Pasalamatan ko ang ginatag niyang mga karitas sa Tag-Aw ko. Nakabel man kami sa grasya ng Ginoo sa amon. Nagapasalamat gid kami labi na gid sa amon ng mga indigenous people nga kami nadumduman sa sining nga bulan nga nakaabel sining santos nga misa nga gindala ni Father Mark kag subong man ginapasalamatan man namon ang grasya nga ginpadala sang social action Manila kag sang CAPIZ.
balay, pagkaon, tubi, kag hangin. Ini pila lamang sa mga labing importante nga kinahanglanon agud mabuhi sa kalibutan. Sa paglipas ng panahon, may naghahatag pabala sa aton sang landong sa tiun nga gusto naton magpanilong. Preska paayhan ang hangin nga aton ginasimhot sa palibot naton. May mga prutas kag utanon pabala kita nga makita kag sarang makuha sa aton nga usaran. Ukon malimpyo paayhan ang tubi sa mga busay kag kasubaan. Kadungan sa pagbutlak sang adlaw, isa ka paghangkat ang tingog na pagaunungan sa mga kapisnon. Updi ninyo kami diri sa CASAC kag ululupod naton ini og rahon. Sang nagligat nga tuig, gindeklarar ni Governor Tony del Rosario ang bulan sang Hunyo sa tagsa ka tuig bilang Provincial Arbor Day, sandig sa Mando Ehekutibo numero 4. Sa pagpanigasog sang CAPIZ Provincial Environment and Natural Resources Office, ukon Kapenro sa pagpamuno ni Attorney Emeline Arboleda Tipon, isa ka paghangkat ang gintugyan sini sa Kapisnon. Ang pagtanom sang kapin, 1 ka milyon ka puno sang kahoy sa sulod lamang sang isa ka adlaw. Bilang pagsabat sa sininga paghangkat, ang CAPIZ Archdiocesan Social Action Center sa bulig sa mga kaparian kag seminarista sang Santa Maria Mater et Regina Seminarium kag subong man sang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sang Kwartero. Tingog nga nagtanom sang 2,000 ka mga puno sang kahoy sa Barangay Agnaga, Kwartero sa Hunyo 25, 2018. Karon nga tuig, sa ikaduha nga salida sang 1 Million Trees in 1 Day Challenge, upti ninyo kami sa paghatag katumanan sa sini nga kausa. Bilang pamatuod sa dedikasyon sang CASAC, agud nabuligan nga mabalik sa normal ang estado sang dunang manggad, diri sa nabukid nga bahin sang Barangay Agnaga, Kwartero, liwat kami nga magatanom sang puno sang kahoy, simbolo sang amon man tayuyon nga pagpakigbato sa malaing nga epekto sang climate change. Kaupod sa mga volunteers sang Volunteer Organizing Initiative for Community Empowerment and Sustainability ukon Voices Project kag scholars sang simbahan sa idalom sang Youth Servant Leadership and Education Assistance Program ukon YSLEP sang Caritas Manila. Liwat nga nagtingob ang mga alagad sang simbahan sa handom nga maproteheran ang buwasdam lang sang masunod nga henerasyon. Subong tungod kay nag-uso din ang mais. Ang diri lang area, no? Ang diri nga area naton we have an 18 hectare property. Lain na tapos may ISF pa sa babaw nga we're planning to build a forest no in this area. Diri na kita ma-develop sa dalob ini-preserve naton nga mangin sa uli siguro mangin ilang sanctuary sa kakahuyan diri. Kaga importante katama kay subong nagapenitensya sila diri sa tubig no. So ang aton subong umpisa naton ini sa pagtanom may mga padayuno naton ini hasta sa subong lang rainy season. Padayuno naton ni ang pagtanom. And maybe later on we can open this for a campsite no or an area wherein people can come and learn ang aton nga motivation no. Kaga may damgo kita no, may dream kita sini pero subong gabugtaw na kita kay kung magpabilin sa damgo tay wala kita mahimo. Damgo kita nga this will be a beautiful spot for not only for the people of CAPIZ to come but they should also learn and replicate in their area. Way naman ini sa aton para mag-unite kag di ba kita ang stewards, God stewards na magkabulig, mag-preserve to create a better world to live in and a better place for all biodiversity. Tanami gitsang
akong pamatsyag, ka-fulfilling, kag meaningful gid ang akon nga adlaw kay naka-attend ako sa sini nga activity. Thankful gid ako sa CASAC kay naging part ako sa sini nga activity. It's a pleasure to collaborate. It's very nice. I feel very welcome here. And yeah, I think Caritas Italiana as well. So I'm happy to be here. CAPIZ has so many beautiful places, resources, and people. And as a Caritas Italiana, we want you all to remember that you should treasure that, and you should definitely believe in yourselves and keep working hard as you have until now, because you are making incredible things. Sa pagtakop sa sining nga aktibidad, isa lamang ang CASAC sa madamo nga organisasyon kag ahensya nga nagpasakop ka naghugpong agud malabot ang handom nga ang labing pinalangga nga probinsya, hilway nga mapuy-an pa sa palaabuton. Pagatatapon ang imong kabuganaan, linya sa himno sa atong probinsya nga kuntani inila magapabirin sa ambahanon, bangod importante ang tagsa kapitig sang oras. Wala na sang iban nga tion na gudguligan nato ng palibot, kundi subong. Kapisnon, tandaan naton, ang kahoy nga aton gintanom, kabuhi mo, kabuhi sang masunod nga henerasyon. Ako si Apple Queen Labrador, kag ini ang CASAC Real Stories. CASAC Choice 1 million trees in one day! Yay! Orasyo Emperata, agud amnikan, batok sa COVID-19 virus. O manuluyon ka may luglugon nga amay, nagadangop kami sa imo sa among kinahanglanon, nga magpangayo sa imo pag-amlig batok sa COVID-19 virus, nga nagtublag sang pangabuhi, kag nagtalapagani sang kamatayon. Ginapangabay ka namon karon, natulukon mo kami si mahigugmaon, kag paagi sa imo nagapang-ayo nga kamot, tabuga ang kahadlok sa balatian kag kamatayon. Ibalik ang amon paglaom, kag papasko ka ang amon pagtuo. Nagapangamuyo kami, nga tuytiyan mo ang mga tao, nga ginatugyanan sa pagpangita sa mga bulong, sa sini nga balatian, kag sa pagtapna sang iya sini paglapta. Ginapasalamatan ka namon sa mga nahimo nga bakuna, nga natigayon paagi sa imo nagagiya nga mga kamot. Bendisyon niya nga amon pagpaninguha, nga gamiton ining mga bakuna sa matapna ang pandemya sa amon pungsod. Nagapangamuyo kami para sa amon mga health workers, agud ila maatipan ang mga masakiton, sing may ikasangkol kag kahanuklog. Hatagi sila sing maayo nga hunahuna kag lawas, kabakot sa ilaging sumpaan, pang-amli batok sa balatian. Nagapangamuyo kami para sa mga nagamasakit, kabay nga mabalik sila sa ila maayo nga lawas, amligiyad tong mga nagatatap sa ila, hatagi sing kapahawayan nga dayon, yadtong nagkanamatay. Hatagi kami sing grasya sa sining maiwat nga panahon, sa paghikot para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa yadtong mga ginakulang. Kabay nga ang amon kabalaka kaganuklog sa isa kag isa, magapapag-on sa amon sa sining nga krisis, kag magatuy-tuy sa amon, sa pagliso kag sa pagpakasantos. Nagapamati ka mo sa 88